may naghingyo sa Commission on Audit nga magpatigayon sang fraud audit sa infrastructure project sa syudad sang Iloilo nga ang nag-endorso para sa budget amo si Lone District Representative Julian Jamjam Baronda. Mismo si Baronda ang nagkumpirmar sang amo nga impormasyon. Pahayag sang kongresista, kaalyado niya sadto sa politika ang nag-request sa COA nga magpatigayon sa investigasyon apang wala siya nagpagwa sang pangalan kung sino ini. Ang gina-question nga mga proyekto amo ang gina-implementar sang Iloilo City District Engineering Office. Pahayag naman ni Baronda, ginaabi-abi niyang investigasyon bangod ini ang makaklaro man sang iya pangalan sa tunga sang aligasyon sang ghost kag substandard project. Ginhingyo man ni Baronda sa Commission on Audit nga tapuson gilayon ang fraud investigation agod nga ini nga mga akusasyon ang matampa sang kamatuoran ngang ini nga mga proyekto ang wala nalamhitan sang graft kag korupsyon. Sa punta sang iya statement, naghangkat man si Baronda nga kung ang intensyon sang nag-request sa COA sa investigasyon amo ang mabulgar ang anuman nga anomalya sa paggamit sang public funds, dapat suno sa iya nga maghingyo man sang fraud audit sa Bureau of Jail Management and Penology District Jail Project nga ginsaylo halin sa ungka pakadto sa Leganés.